Nataman sang kawatan, ang masobra 20,000 pesos ka kwarta, kag laptop sang Bisha Informa sa Barangay Magdalena Paz, Iloilo City. Alas 2:43 ang kagahon ni Enero 11. Domingo nga adlaw ginsunod sang kawatan ng botika apang kahapon Lunes nga adlaw na lang gin-report sa otoridad. Ini tungkol na talupangdan sang empleyado nga guba ng grill sang aircon sa botika. Posible gin-gubay ni sang suspect para makasulod. Samtang kintak na sa man sang suspect ang main gate sang botika para makasulod. Sa kopya sang CCTV, nakita nini wala sang panapton pang ibabaw. Kaya nagapangita sang pwede kawaton. Apang malipot nga footage na may posibilidad. Ginuton niya ang ninya sini tungkol may nakita niya plan sa sunod sang butika. Sunod kay Deputy City Director for Operation o kandi CDO Operation Train Colonel Lorenes Rosaria ang bagong away sang Lapas Police Station. Wala naman sang tabon ang itsura sang suspect sa diin mataan sini kag maniwang. Alas 2:43 sa aga, may ara kita nga nakita sa footage sa CCTV nga nagsaka diri sa main gate, nagingubaya ang aircon kag dito sa naging entry. Kag sa karon mga ka-K5 para yun pa kag ginambestigaran sa kapulisan ang krimen kag ginalokar pa ang suspect. Ako naman si ka-K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.